May aga sa ating tanan. Kung may mga Biblia kita, biya ko sa pagbukas sa aton nga mga Biblia, kangay sa aton ginbasa kagayna sa aton responsibility. James chapter 1, verses 12 down to 18. Ginapangabay ko ang tanan sa pagpindog agad sa pagtawag sa pulong sa Ginoo. James chapter 1, o James, Santiago Kapitulo 1, versikulo 12 to 18. Bulahan ang tao nga nagbatas ang pagtilaw, kay tapos madaog niya ang pagtilaw, magabaton siya sang kabuhi nga wala sing katapusan, bilang padya nga ginpromisa sang Dios nga nagahigugma sa iya. Kung may mga pagsulay man nga magaabot sa aton, hindi kita magsiling nga ginasulay kita sang Dios. Ang Dios hindi nagasulay sa paghimo sang malain, kay wala siya nagasulay bisan kay sino. Ang tao ginasulay kung guyod ka ginaganyat siya sang iya malain nga handom. Kag kun ang iya malain nga handom matuman, ang resulta sini amo ang paghimo sang salat. Kag kun magapadayon ang tao sa pagpakasala, ang iya padulungan amo ang kamatayon. Gani mga hinigugma ko nga mga utod, hindi pagpatalanga ang imo kaugalingon. Kay ang tanan nga mga maayo kag nagakabagay gid sa aton mabaton nagahalin sa Dios. Siya amo ang naghimo sang tanan nga mga butang sa langit nga nagahatag kasanag diri sa kalibutan. Kag bisan ini nga mga butang nga nagaliwat kag nagabaylo ang iya lando, ang Dios wala gid nagabaylo. Verse 18, suno sa iya kabubuton, ginhimo niya kita nga iya mga anak paagi sa aton pagkilala sang kamaturan. Agud manginuna kita sa tanan niya nga mga tinugan. Kabay nga ang Ginoo magapanalangin sa iyang pulong atong ginbasa maga pangamuyo kita. Dalaygon kag mahigugmaon namon nga may nagakalipay kami, nagapasalamat sa pag-unaman nga adlaw nga himong gindugan sa amon kabuhi. Ilabi na sa sining oportunidad nga imong ginhatag sa amon nga kami Ginoo sa sining nga tiyon may pribilehiyo sa pagsimba sa imo sa espiritu kag kamaturan. Dalayawon ikaw sa amon kabuhi sa bilog nga semana, sa imo nga pagbantay kag pag-provide sang amon nga mga kinahanglan. Yari ang amon bugos na kaugalingon ginatugyan dira sa imo nga buhing halal kag halamutan sa imo atubangan. Lord, kung may mga nahimo man kami nga mga kalapasan nga wala ikaw malipay sa amon kabuhi, gani kuha ini sa sining nga tion, agud hilway kami sa amon nga pagdayaw sa imo nga pangalan. Kag ikaw man promesa nga kung kami magatuan sa amon nga mga sala dira sa imo, handa ka magpatawad sa amon. At salamat Ginoo sa sining nga kapatawaran sa sining nga. This is my prayer in Jesus name. Amen. Pwede na mo makapompo. Sa liwat mayong aga gid sa aton tanan. Good morning. Good morning. Siring atupan mo, salamat kay buhi ka pa. No? Amo na pasalamatan naton nga buhi pa kita. Amen ba? Amen. No? Salamat no kay Sister Gina, kay Nini Gina kagahapon. Sa 26 nag-isa ko kabulan nga nag-take sa bulong. Kag subong I think 1 month and 1 week nga pag-inom naton. Kag salamat kagahapon kay nagpakilo kita. Hindi pa pwede ibaligya. Sa ito, nag 68 kilos ako. Kapag masakit naton, ang last nga pagkilos akon, tapos kita nga na colonoscopy, 53.5 kilos. So, reject yun siya. No? Kagagahapon,
ambot ko, hindi ito mali ang paglangkaw ni Brother Bobby nga nagsiling siya na 58 na ngakon kilo. But silingon, 4.5 kilos ang nagdugang sa aton, more than a month. I hope and I pray na for another 1 month sa August, madugangan kita sa 4.5. No? Kaya salamat sa kay Ate P. Tungod kay nag-share siya sa iyaman nga mga blessing. Sister Lila, Brother Tuko, salamat gid, no? Kay kung wala ka po nagpadala, wala ko sang may kaunon nga makahatag pabugat sa akon. So, nagahulat ako sa magahatag sa pagpabugat sa akon. Amen ba? Gawin lang kayo nino. No? So, thank you gid, no? Sa inyong tanan, sa prayers ninyo, kay tungod kay ang ginaatake subong sa aton kaaway ang aton gid nga mga lawas, no? Pastor Ben nga pavilion, no? Gilubong siya sa nagligad man nga Monday, no? Amo na ang kabuhi kag nasubugan niya ako sa balita man nga kagahapon may isa ka pastor sa Agusan nga nagpauli siya nga balay, way nakabot sa iya nga balay, giambos siya kag napatay, no? Masubok kag may another naman nga mga lagad sa Ginoo. Amo gina, no? Kung sinig pa nila, kung hindi pa kapatyunon, hindi pa gid ka mapatay, di ba? Nadumduman ko na siya mga 88 or 87, 1987 or 1988 nga kay mahilig ako sa tusan magbasa bala sa Manila Bulletin, ano ba? Nalipat ako. Oo, basta kaya mo na siya na may ginbalita na isa ka bata nga 14 years old nga gin-hold up kay ang ina ka bata gabaligya sa balot, ginsaksak siya kag 38 kasaksak sa ice pick ang bata, wala siya mapatay. Diba? Kalabanan ganina, isa lang kabuno, diba? Duha, mapatay ka. Pero iyan 38 kabilog na saksak, wala gid siya mapatay. Amo ganina nga kung hindi pa kita patyunon, buot silingon, may mauna pagid sa akon. Amen ba? No, ay gawa. Dogo may gihapon ang nagaingin. Daw hatlogin ka mo mag-unaho. No? So, amo na nga blessed kita sa sining nga tion tungod kay grabe ang mga panghitabo, no, na nagaabot sa aton. Kag bantayan takon ano ang matabo sa sunod simana. Kay kita karon pinsados, nadumduman yo June 8 ang linog. July 8 ang bagyo. Di ano ay han sa August 8. Di ba? So, pangamuyan naton sa aton nga kabuhi tungod kay damo nga mga panghitabo nga nagligad ang Japan ginlinog naman, no? Kag may isa pa ka kabansa nga ginbaha na pod sila, no? Kag grabe ang mga trahedya kag ang mabatian naton kalabanan, grabe yun ang pagsulay sa Dios, di ba? Amo na mabatian naton sa tao nga grabe yun ang pagsulay. Kag naunahan ini ni Brother Manbabi kagahapon sa aton cottage prayer, no? Matawag naton pagsulay, no, sa aton nga kinabuhi. Tungod kay trials comes to refine us. Anong refine? Nagapadumdum sa aton bilang isa kaanak sa Dios, no? Amo na nga sa aton nga kabuhi ang temptation are not sin.
Ibaton ko, ang temptation na ginatawag are not sin, but Satan uses them to cause us to sin. No, amo na ang aton nga dapat gid nga pasidunggan. So hinay nyo, itong isa, Sugi lang ng iya mic din. itong isa sinabiyog to. Daw hina, sige, thank you. So, amo na no, nga nagapakita nga ang temptation hindi siya sala, but ini gingamit sa aton nga kaaway agud nga kita pinaagi sina kita iya makadto sa ginatawag sala. Nga makahimo kita or nga kita makasala. Kag ang palamangkutanon gani nga aging tawag ina nga sala. What is sin? No, muna importante may baluan naton kung ano ang ginatawag sala. Nga aging balbal mo ang imo bata. Nga aging kusig mo ang imo bata. Nagsiling kadayon, tungod kay ang akon bata nakasala. Ano ang iya ginhimo nga ina ginatawag na sala? Okay, magsiling kadayon, basta kay maghimo sang sala, ginabalbal ko. Nga ginabalbal mo, nga ginakusig mo, nga ginaakigan mo, tungod kay nakahimo sang sala. Amo na nga sa ginikanan nga ginabalbal nga ginaakigan agud makorek ang mali nga hinimuan, di ba? Agud nga matadlo ang iya nga kinabuhi. Kag aton madumduman diri nga ang ginhimo sa isa ka tawo nga nakasala tungod kay ina siya or sa imong nga anak or sa imong pamilya tungod kay against ina sa inyo nga pagdumalahan. Di ba? Ginakigan mo tungod kay hindi ikaw luyag nga ang imo bata nagapadayon sa paghimo sa ginatawag sala. It means nga ginbalbal mo, ginkusig mo, ginakigan mo tungod kay against sa imo iya nga pagdumalahan sa imo panimalay. Tama? Amo na nga ginakigan mo kay hindi ikaw luyag. Diba? Nga ginbalbal mo tungod kay hindi ikaw luyag nga magpadayon ang imo bata sa pagpakasala. Kag sa aton man nga mga na-eksperyensyahan sa aton kinabuhi nga may madamo kita nga mabatian nga mga trahedya, mga panghitabo nga sa aton karon kahimtangan nga ang mabatian naton ang ginabasol ang Ginoo. Di ba? Amo na nga ang mag-abot sa aton ang ginatawag palamangkutanon sa aton nga kinabuhi. Nga sa nutong kusog nga ulan, Webis. Webis, no? Ano? Ang iba, nami kayo ang tulog kay gaulan. No? Kami iya, pertiman ang among panaga. Kaya ang tubig nagsunod sa pagsumids. No? Kaya nuguan gid. So, Brother Bobby, kinahanglan gid siguro kita sang tubo nga himuon ta drainage. No? Kaya perti kusog-kusog ang ulan. Kaya abi namon diri lang ang kusog kaayo ang tubig kag nagtaas. Gali kay sa ibang nga barangay, mas lalo pagid nga nalubog sila sa tubig. No? Ang ilang nga mga gamit nagkaraanon pagid. So amo na no sa aton karon nga kahimtangan, hindi na matawag naton nga daw sa daw hindi manin natabo, pero subo amo gani na wala gid sang imposible.
di ba? Nga nagakalatabo sa aton nga mga kinabuhi subong makibot na lang kita nga may mabalitaan kita nga amo na ang isa ka lugar natabunan, nabahaan, ang iban niya nalinugan, na landslidean, no? Kaya nagpasalamat kita sina tungod kay ginatagan kita sa Ginoo sang kaalam nga ahead of time always prepare na kita sa aton kabuhi. Nga magwa kita sa aton balay, always ready gid kita sa aton kabuhi. Pasalamat kita kung makapauli kita sa buhi kag maayo ang aton kahimtanan. No, kay wala gid kita kahibalo. Parihas tong pastor namin siguro to ang iyang kanta-kanta sa salakyan sa iyang pagpauli. Gintambangan siya kag napatay. Amo na, no, nga ang kabuhi naton dumdumo naton nga hindi ini ang aton matuod nga puloy-anan. Temporary lang kita. That's why i-enjoy naton ang aton kabuhi sa pag-alagad naton sa Ginoo. Hindi na naton hulaton pa nga mag-abot ang isa ka trahedya kag dira kita magmangit matinud-anon sa aton nga pag-alagad sa Ginoo. Start now. No? Umpisahi subong nga magmatinud-anon kita sa aton nga pag-alagad sa Ginoo kay kun lantaw naton ang ining sinulatan sa Book of James. Anong ginambal niya in verse 14, chapter 4, verse 14? Ang matuod, wala gani kamo kabalo kung ano ang matabo sa inyo buwas. Kay ang aton kabuhi, pariyo sang ambon nga makita kag hindi lamang madugay, madula. Dawgin paanggid ang aton kabuhi sa isa ka ambon. Isa ka pag, di ba? Ang kumagulan-ulan, ang pag, damo-damo, pagbutlak sang adlaw, ang pag, madula. Amo ina ang aton kabuhi. Ang ginambal pagid niya, wala kita kabalo kung ano ang matabo sa aton buwas. Ang maganina nga paligunon naton ang aton nga kabuhi, ang aton nga pag-alagad sa Ginoo tungod kay ang mga pagtilaw sa aton nga kabuhi nagapadumdum sa aton nga kabuhi kung ano gid kita. Kung ano gid ang aton nga pagtuo dira sa Dios. Gani nakton-an naton sa nagligad bulan nga ang aton nga pagtuo nagadala ini sang kaluwasan sa aton nga kinabuhi sa diha nga nagtuo kita kay Kristo nga bisan wala kita nakakita sa iya, nagtuo kita nga siya ang aton manluluwas. Diba? Wala kita kakita eh. Sa iya nga pagkabata, wala kita nakakita. Sa iya nga pagdako, wala kita nakakita. Sa iya nga kamatayon, wala kita nakakita. Sa iya nga pagkabana, wala kita nakakita. Pero nagtuo kita nga ang ining Hesus nga ginpakatawo sa Dios sa sining nga kalibutan, amo ini ang aton manluluwas sa aton kinabuhi. Kag amo ini nga nagasiling ang balaan nga kasulatan, bulahan ang tao nga wala nakakita nga nagtuo kaysa tao nga nakakita nga wala magtuo. Bulahan kita nga wala nakakita nga nagtuo kaysa tao nga nakakita nga wala sila nagtuo. Amo na nga may ginatawag kita paglaho. Kay kung nakita na naton ang mga buta nga aton ginalauman, hindi na napaglaho. Kay nakita na naton. No? That's why amo ini ang aton panabuton sa aton nga kinabuhi. Kay nagapamatuod diri sa aton ang Dios wala gid siya nagasulay agud nga kita makasala. Anong dapat naton himuon? Ang hambal niya, bulahan ang tao nga nagabatas sa mga pagtilaw. Bulahan ang tao
nga nagabatas. Anong nagabatas? Nagaantos. Bulahan ang tao nga nagaantos. Sabi no? Kaya, ang mga pagtilaw, nagabatas, madalong abini ngay lungkot. No? Bulahan ang tao nga nagabatas sa mga pagtilaw. Antusa ang ina nga mga pagtilaw. Kay bulahan kita kung aton ina malampuasan sa aton kabuhi. Kay tapos madaog niya ang ina na pagtilaw, magabaton siya sang kabuhi nga wala sing katapusan bilang badya nga ginpromisa sa nagahigugma sa iya. Sabi no? Ang balos nga ihatag sa Ginoo sa aton kung kita gintilawan sa aton kabuhi. Kabuhi nga wala sing katapusan ang ihatag sa Dios. Kamusta subong kaya ba? Amen ba? Kaya ba? Kaya, no? Sa nagligad nga daw, na nakita man ko nga ginpost sa ibli nga isa ka teacher nga pilato ka nga kasapa ang iya nga ginatabog, no? Kag ang ginhambal po niya dito nga baha ka lang, teachers ako, no? Baha ka lang, teacher ako. Ang mga nitong ginambal ko man sa inyo, sakit ka lang, anak ako sa Ginoo. Balatian ka lang, anak ako sa Ginoo. Ang maestra, sila niya, hindi mangin upang ang baha. Hamakon mo na ang ilabayo, toskon pababaw, kag magpaano. No? Mag-teacher, pagkahayag na mo kung muna, no? Kung magsimba ay han, kag amo na ang tabukon yung nga sapa. Kag mag-aalsa ka mo kabayo nyo, masimba pa ay han ka mo. Di ba? May mga salakyan na galing, di ba? Kanto simbahan, ay han ka magtabok sa sapa. Di ba? May patay galing ko nakita, nagindayungan lang, nagtabok sa sapa, na ano na, ang bangkay. Abi na ko na, naulaw-law na, pratukod na siya. Nagkalatabo. Nagkarahulog ang patay, nauna pa ang patay sa nagdala. Diba? Amo na nga may mga pagtilaw sa aton kabuhi. Pero hindi ang Dios nagahatag sa pagtilaw nga agod kita makasala. Tungod kay ginalaw sa Dios ang aton nga kaaway nga agod tilawan kita. Tungod kay dira pod makita kung ano ang imo pagtuo sa Dios. Kung ano ikaw ka tutong nga alagad niya sa imo nga pagkabuhi. Kay may madamo gid nga magaabot sa aton. Amo nang sining sang iban nga sadto nga hindi ko Kristohano daw wala man sang pagdilaw sa akon. Karon nga nagkristohano na ko, wow! Madamo gid nga mga pagtilaw. Di ba? Amo gid na ang ginahambal sa iban. Pero kay aton niya, tungod kay anak kita sa Ginoo, ang ginhambal niya, hindi man tanan kalipayan or hindi man tanan kadaugan ang na-experiensyahan ni Jesus Christ. Even Jesus Christ, gintilawan man siya. Diba? Even Jesus Christ naman, gintilawan gani siya. How much more kita nga mga anak sa Ginoo? Expected kita, no? Nga may mga pagtilaw gid nga mag-aabot sa aton nga kabuhi. Pero dumdumon naton sa aton nga kabuhi kung may ala man nga mga pagtilaw nga mag-aabot sa aton kabuhi, hindi kita magpakasala. Pangamuyo gid
No? Amo na ginambal diri nga kun mabatas naton ang ina ng mga pagtilaw kag magdaog kita, makabagon kita sang kabuhi nga wala sing katapusan kay ina iya gipromisa sang Dios nga manginpadya naton tungod kay kita nagdaog. Kung may pagsulay nga magaabot sa aton, hindi kita magsiling ginsulayan kita sang Dios. Ang Dios hindi magsulay sa paghimo sang malain. Kag wala siya nagasulay kay bisan sino. Ang tao nga ginasulay, kung ginaguyod kag ginaganyat siya sang iya malain nga handog. Amo ganina nga hindi kita maghandom sa hindi naton maabot sa aton kinabuhi. Hindi tanan nga blessing magsiling kita nga ang ini nga blessing from the Lord. Kay may mga blessing nga mag-abot sa aton kabuhi nga ang aton kaaway amo usab ang nagapadihot sini. Diba? Nagapalig-on kita sa aton nga pagtuo, pero may mag-abot lang nga wala naton damha sa aton kinabuhi. Amo na nga expected gid kita, no? Nga kung ma-experiensyahan talaga ni ang kainiton sa aton nga pag-alagad sa Ginoo, may madamo gid kita nga ma-experiensyahan sa aton nga kinabuhi. Amo na nga ginahiwat naton ang prayer meeting, nga ginhiwat naton ang cottage prayer. Tungod kay everyday, adlaw-adlaw, may ara gid kita nga ma-experiensyahan sa aton kinabuhi. Nga wala lang naton dahuma sa aton nga pagkabuhi. No? Amon to nga na-experiensyahan nga perting kasagyan namon diri sa sining nga iglesia. Kay nalipat na to kung sino tong ginkasal namon diri sa church. Then pagkahapon ang ido nakakagat sang bata. Di ba? Bao perti nga kulbagi kay first time, no? Nami ang istoryahanay masadya nga mga eksperyensya din pagkahapon amo na ang matabo. Di ba? Kagrabe ang kulba imo nga kabuhi imbes nami itulog hindi ikaw katulog. Di ba? Tungod kay nagaisip ikaw sa imo nga responsibilidad. Kamagani na nas kabuhi naton, papagunon naton ang aton kabuhi sa aton nga pag-alagad sa Ginoo. Kay nga man kibot lang kita, di ba? Ang balatian. Grabe no, makibot lang kita dayon nga amo ina mag-bar down dayon ang aton nga pisikal, ang aton lawas. Gadayo kita kad nagapasalamat sa Ginoo kay ang aton tingog nagbalik-balik na kag nami pagid ang aton sound daw ganahan pagid kita, no? Sadto daw hindi pagid kita makatindog-dugay, subong iya daw hindi na po maguntat. Amen ba? Amen. Amo na siya sa kabuhi naton, sa aton nga pag-alagad sa Ginoo, never give up. I-alay naton ang aton nga kabuhi dira sa Dios, kung ano man ang aton nga mga kakulangon sa aton nga kinabuhi nga wala malipay ang Ginoo sa aton, himuon naton nga may ala gid kita nga matuod nga paghigugma sa iya. Kay ang ginpromisa sang Dios hindi ini iya uwak bawi nga iya nga pagakuhaon kung kita makahimo sang sala. Ang Ginoo pag ihatag niya sa imo, ihatag gid niya ini. Kag hindi niya ini pagkuhaon.
No, amo na nga sa aton kabuhi karon ginpakita niya diri sa aton nga ginahuna-huna nga hindi maayo nga mga handom amo ina nga gintugutan sa Ginoo ang ini nga mga pagtilaw sa aton kabuhi. Ang ginambal niya kung kagkon ang iya malaing nga handom matuman ang resulta sini amo ang paghimo sang sala. Amo ganina nga ang ginhambal sa Ginoo nga ang tentasyon hindi na siya sala pero gingamit na sa aton nga kaaway agod nga kita makasala. Kag isipon bala naton sa aton nga kabuhi nga kung makahimo kita sa mga maayo nga mga butang sa aton isig kapareho, pag makahimo kita sa sala, ang mahimo naton nga maayo hindi na ina madumduman. Ang ano na lang ang madumduman? Ang sala. Amo na nga balantayan kaayo sa aton kabuhi nga bilang isa ka anak sang Dios. Hindi kita perfect, hindi kita perpekto nga pagkatao, hindi kita perpekto nga anak sang Dios nga sa aton nga pagkabuhi sa sini nga kalibutan, pero nagatinguha gid kita. Diba? Nagatinguha gid kita nga mahimo naton ang luyag gid ipahimo sa Ginoo sa aton nga kinabuhi. Pero kung kisa madala pud kita sa aton gali nga banatyagon. Na mo nang ginambal niya dire ano nga verse 15, kagkon ang iya malain nga handom matuman ang resulta sina amo ang paghimo sang sala. Kagkon magpadayon ang tao sa pagpakasala sa iya padulungan amo ang kamatayon. Amo na nga sa aton nga kabuhi batason tagid, no? Atubangon tagid ang ini nga mga pagtilaw sa aton nga kabuhi tungod kay ini naga-purify sa aton nga kaugalingon. Naga-limpyo sa aton nga kabuhi karon sa aton nga pag-alagad karon sa Ginoo sa aton nga mga na-experiensyahan sa kabuhi. Sino diri ang wala problema? Wala ka agigit sa problema. Taas ka mo. Ako lang? Yeah? May naagihan kita nga mga problema sa aton kabuhi. Pero ang ina na problema, wala ina nagadugay bilang isa ka anak sang Dios. Kaya nga may kasulbaran nga ginamang ka ginpreparan ang Ginoo sa sina nga mga problema. Kaya ginambal niya gani nga mga hinigugma ko nga mga utod, hindi pagpatalanga ang inyo kaugalingon kay ang tanan nga mga maayo kag nagakabagay gid nga aton mabaton nagahalin sa Dios, siya amo ang naghimo sa tanan nga mga butang sa langit nga nagahatag sang kasanag diri sa kalibutan kag ang bisan ini nga mga butang nagaliwat kag nagabaylo ang iya landong kag wala gid nagabaylo. So makita naton sa sini nga pagkinabuhi naton kung nagahandom kita sa hindi maayo, nagadala ini sa hindi man maayo sa aton kinabuhi. Ang bunga sini amo ang sala. Kag ang ini nga sala ang pagkatuan niya is kamatayon. Amo na nga sa aton nga pagkabuhi karon, sa aton nga pag-alagad sa Ginoo, ang Dios maayo sa aton nga kinabuhi tungod kay ang Ginoo nagahatag usab sang solusyon sa aton nga pag-alagad dira sa iya.
Anong ginambal niya sa 1 Corinthians? Chapter 10, verse 13. 1 Corinthians chapter 10, verse 13. Ang pulong sa Ginoo nagasiling, wala sing pagsulay nga nagaabot sa inyo nga wala man nagaabot sa iban nga mga tao. Pero masaligan ang Dios sa iya promesa nga hindi niya kamo pagtugutan nga sulayon sing sobra sa inyo masarangan. Kay kon mag-abot ang mga pagsulay sa inyo, nagahimo siya sing paagi agod madaog ninyo ini. Sa aton pa, may solusyon gihapon ang Ginoo nga ginaman kag ginpreparar sa aton nga kinabuhi, kay ang ginambal niya wala sing pagsulay nga magaabot sa aton o magaabot sa inyo nga wala man nagaabot sa iban nga mga tao. Hindi kita karon magsiling nga ako lang ang gisulay, kundi kung gisulay kita, gisulay gid man ang iban usab nga mga tao. Pero makita naton nga masaligan gid ang Dios sa iya promesa. Anong promesa sang Dios? Hindi niya pagtugutan nga sulayon kita sang hindi naton masarangan sa aton kinabuhi. Mga pagtilaw nga nag-abot sa aton, padayon lang kita. May kanta ganin sila na kung mag-abot man ang pagtilaw, kalisod, kalisdanan man, nga mag-aabot sa aton kabuhi, padayon lang. O, silingan ito pa ito, padayon lang. Padayon, hindi kita matuntat, never give up, sa aton nga kabuhi. Kung ano man nga mga pagtilaw sa aton, kung kisa may purpose man gihapon ang Ginoo. Nga, di ba? Nga wala ginalaw, nga wala gintugot ina sa Dios. Kaya may mga plano pa ang Dios sa aton kabuhi. Hindi lang gid kita magmurmur. Di ba? Hindi lang kita magugtas, pero kung kisa makapugtas Ginoo. Ako daw, bira na ko gaugtas, pero kay gapaugtas abi. Ilabi na kung may balatian. Amo na nga, sa inyong subok, kung may balatian gani ang tao, gagawin mangaki, intindihagin ninyo. Kay danagid man na sa ginatawag nga balatian. Pero hindi po niya himuon nga rason tungod kay gabalatian ka mo, sige na lang mong pangaki. Di ba? Pero may time gid. Ambot ko na experiensyahan nga na sa inyong kabuhi. Pero ang ginhambal diri sa Ginoo sa aton, may solusyon siya nga ihatag sa aton. Dira gintilawan ang aton nga pagtuo karon. Di ba? Ano ang sa kabuhi ni Job? Di ba? Maging example siya nga nangayon siya permission. Tama ba? Permission. Nangayon siya permission sa Dios nga iya nga sulayon si Job. Pero ang hambal usab sa Ginoo, nagtugod siya nga pwede niya nga sulayon si Job, pero may kondisyon. Hindi lang pagbawian ang iya kabuhi. Gintilawan kita, pinagipod sa aton nga pagtuo karon. Ginalaw po ina sa Ginoo sa aton kabuhi. Pero ayaw po paghigog. Di ba? Ayaw po paghigog. Kaya nga man,
Nagsiling ang Ginoo nga hindi pagbawian ang iya kabuhi. Kay ang may katungod nga magbawi sang kabuhi ang Dios kidlaman. Amo na nga sa aton karon nga pagkabuhi, padayon kita tungod kay may ara nga solusyon nga gihatag gihapon ang Ginoo bisan mag-abot ang ina nga pagsulay sa aton kinabuhi. Gani, nagasiling siya, suno sa iya kabubuton, ginhimo niya kita nga iya mga anak, paagi sa pagkilala sa kamatuoran, nga manginuna kita sa tanan niya nga mga tinugan. Pagsulay lang na, anak ako sa Diyos. Amo na, naisipon mo sa kabuhi, nga hindi ina ang katapusan sa aton nga kinabuhi kung may ara nga mga pagsulay. Batuna atubanga ang ina nga mga pagsulay sa aton kabuhi. Kay ang ginhamba niya, ang ginpromisa niya sa aton, kung batason naton ina, kag madaog naton, may ara kita nga reward. Diba sa mga ginahimo naton? Kung mag-abot man ang balatian, pag maampawan na kita, pertin na ang aton nga kalipay. Di ba? Nagnegosyo kita, pag negosyo naton, permiro daw pigado pa, pag tunga-tunga, arat na ang blessing, arat na po ang kalipay. Amo gani lang nga, ang kalipay na aton mabansyagan, una din, ma-experiensyahan naton, anay ang mga kabutayan. Sa aton nga mga ginahimo, hindi ka makabaton sa kwarta, hindi una ang sohol, hindi una ang sweldo, kundi ang una, obrahan mo anay. Amo na nga sa aton karon nga pag-alagad sa Ginoo, alagad kita sang tuod. Kay ang reward, ang padya sa Ginoo, nagasunod sa aton. Wala nagauna sa aton nga kabuhi. Ang ini nga mga butang sa aton, bilang isa ka anak sa Ginoo, ini nagatudlo karon sa aton nga kabuhi. Nga kung mag-abot man ini sa aton nga mga pagkilaw, hindi kita magbiya sa aton nga pagtuo sa Dios. Magpadayon pagit kita sa aton nga pagtuo kag pagkilala sa iya bilang isa ka anak sa Ginoo, tungod kay ang Dios naga-provide sa mga pamaagi nga hindi kita maanong sa aton kabuhi. Kung tantay na, paligunon ta sa aton nga kabuhi bilang iya nga mga kalakan nga hindi kita magpangduwa-duwa sa aton Ginoo nga manluluwas. Tugyan sa iya, dangop sa iya, kay ang resulta sini kadaugan sa aton kinabuhi. Ginoo, salamat sa imo nga mga pulong nga nagarimay sa among kabuhi siningagan. Ikaw mag-bless. In Jesus' name, Amen.